hapon, inibala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Paano na lang kita karon kung hindi ka na mag-abroad? Ano ka bala, maming? Um, Nabatian mo na gani ang ginhambal sa anak mo. Amo pa inang ginapaminsan mo. Hindi ka magkabalaka, anak. Malampuwasa gid nato ng pagtilaw ngayon eh. May kaluoy gid ang mahal nga Diyos. Kahapos lang sa inyo maghambal sina. Kay man, hindi man kamo ang nag-atubang sa ginutangan naton. Babayaran gid naton ina, maming. Hindi bali nga mapatay ako sang ubra sa uma. Basta hindi lang kamo magutman. Pa, hindi mo na kinahanglan nga magbaka-baka sang obra sa uma. Mangita na lang anay ko sang obra diri sa syudad para nga makapadala ko sang kwarta diri sa inyo. Hindi mahimo ina, Brent. Kag nga hindi pa. Gusto ko nga tapuson mo ang pag-eskwela. Hindi ka maguntat. Ikaw na lang ang nabilin nga paglaom namon. Hindi ako mapahamtang. Apang hindi man ako makaibalo kung anong buhaton ko. Kag isa lang sigurado ko nga buhaton. Kag ina, amo ang magtrabaho para sa pamilya ko. Kag sa amo ni Sylvia. Brent, okay ka lang? Oo. Okay lang ako ga. Pasensya ka na ha. Pati ikaw, naumid pa sa problema sang pamilya. Ano ka ba laman? Okay lang ako. Ote, ano ba lang plano mo nga buhaton? Kinahanglan ko na gid nga magpangita sang obraga. Sa kahimtangan subong ni Manang, ako na lang ang masaligan sang pamilya ko. Ah? Ote, paano pagtuon mo? Mangita ko sang obra. Bisan inang panggabi lang bala. Trabaho nga panggabi? Oo. Mamangkot ako sa grupo ko ha. Kung may nahibalans lang nga obra nga panggabi. Ay, Brent, ga, hindi kuya. Hindi ka sa ano. Hindi ako gusto nga mag-obra ka. Mag-eskwela ka na lang. Hindi gani pwede. Nakaibalo ka naman sang sitwasyon namon, hindi bala? Kinahanglan ako sang ginikanan ko. Labi na ni Papa. Hindi ako gusto nga magpadayon sa pagpanguma.
nagasugod na ganing pamalatian niya eh. Ano abi kun Kung ano? ako na lang maobra? Ano? Oo ka. Total, graduating na ako. Kag may masudgan ako nga trabaho. Kag ako na lang ang mapadala sang kwarta sa ila. Mag-eskwela ka na lang. Hindi gani pwede. Pamilya ko sila eh. Oh. Iban ko galing nga tawo, haw. Outsider? Hindi sa mo sina. Kay balo ka akong lalaki eh. Ganit dapat akong magtrabaho. Basta. Amoy ng gusto ko. Kung hindi ka magpasugot, ma-break na lang kita. Ano? Oo. Please naman oh. Hindi ka pala magamusina. Hangpa na lang bala ako. Ikaw na ganing nagasuporta sa iban ko nga kinanglanon eh. Gani ako naman subong. Akon subong tion nga magpangabudlay para sa pamilya naton. Hindi ko gani. Ang gusto ko ang masunod o kun break na lang kita. Kaya nga pala nga kinanglan gid nga salon mo kami pirmi. Hindi na inahusto ah. Hindi patas. Ilabi na sa imo. Nakahibalo ka naman nga ilo na ako, hindi bala? So? Kamo na lang ang ginakabig ko nga pamilya. Kag malipayon ako. Kung ma-share ko sa inyo ang kung ano nga may ara ako. Kaysa paagi nga ina, bisan paano, mabatyagan ko nga wala ako nag-aisahanon. Nga may nakinahanglan sa akon. Nga may pamilya ako. Karon, kung idingot mo sa akon ang kalipay nga mangin isa sa inyo sa pamaagi nga nahibalan ko, mas maayo pa nga magbulagay na lang kita. Subong pa lang. Lain nga klase ining nasalapuan ko ba? Ano ba lang buhaton ko man? Kaya daw hindi gid madalas ang konsensya ko nga siya ang matrabaho. Lari? Oh. Brent? Daw nag-isanon ka, haw? Sorry ha. Kay sugod sang nangin ka muna ni Sylvia. Wala ko kamo nakita nga nagbulagay. May klase pa siya eh. Ginahulat ko gani. Oh, nakahapit ka man. May intra ka na bala sa club? Kuan Lar. May ipamangkot lang kuntani ako sa imo. Ano balay na? Kuan, medyo mayutay lang nga problema ang pamilya ko sa uma. Yani, medyo nagapanghita ko sa trabaho. May nahibalan ka ba, Lar? Ha? Trabaho? Oo, Mig. Matrabaho ka? Oo, gani. O paano na lang ang pagtuon mo? Kung may nahibalaan ka nga masudlan ko matapos ang klase, mas okay. Pero kung wala, basi kung mauntat lang anay ako. Bisan isa lang katuig, kinanglan ko nga magtrabaho sa bumig eh. Nag-eskwela ka sa medisina, tapos mauntat ka anay? Basi kung lolo ka na sila kung makatapos, ha? Hindi gani ako pagpasugtan ni Sylvia eh. Kaya ang gusto niya, siya ko nung maobra para sa amon. Kung hindi ko na ako magpasugot, makig-break siya sa akon. Apang Mig, hindi madalas ang konsensya ko ina. Akong lalaki. Akong dapat nga mag-obra. Kung obra ang problema mo, pwede ko siguro ikaw mabuligan. Pero Meg, pulos full-time position subong ang opening sa negosyo ni Papa. Kung bahay naman sa iyo problema ni Sylvia, ara lang inasay mo. Ano haw? Handa ka na nga makigbulag sa iya? Kuan, Miki.
Hindi gani. Kay balo ka bala, Mig, kung ano gid ang problema mo? Financial, Meg. Hindi. Ano man gali? Pride. Pride gid bala matuod. Abi mo, Mig. Makita ni bala kung si Sylvia ang maobra sa inyo, tapos ikaw ya, makaya-kaya lang. Makaya-kaya ka lang sa ligdaan nga nagahulat sang grasya. O hindi gani, nagatambay ka lang, kag nagapadako sang tiyan. Amo na iyang sala. Ginago ina. Apang kunin ang gusto ni Sylvia para nga makatapos ka. So sina, magayong bas damlag ninyo nga duha. Wala sang malain dira. Meg? Oh, Mig. Sa subo nga panahon, hindi na uso ang lalaki lang ang nagasakdag sang pamilya niya. Ang uso subong, amo ang nagabuligay. Abi mo, mapalaron ka kay Sylvia, nga siyang nasalapuan mo. Kung ako say mo, kalimtin ang pride mo nga ina, Mig. Ang intindihon mo lang, nga amo lang ina ang pinakamahapos na solusyon sa mga problema ninyo subong. Pero kung mapiliton ka gid, kag kung gusto mo gid nga magtrabaho, paibala lang ko Kay updan ko ikaw kay Papa. Anytime. Doon nagamot tapat ang utok ko. Hindi ko na mahibalaan ang buhaton ko sa ginpanghambal sa ako ni Migulari. Nagasakit ang ulo ko sang paminsar. Brent? Kadalam gisang kinapamensar mo, Sylvia? Kung bahin naman sa gusto mo nga matabo ang ara sa huna-huna mo, husto na ina. Pwede bala? Ano gid pala kinakabalakan mo man? Daw hindi ko gidabi madalay. Ang anong hindi mo madala? Ang pabayaan ka nga pasanon kami tanan. Brent? Kung tani, hangpon mo man ga ang sitwasyon ko? Sige. Buhatan na lang kung anong gusto mo nga buhaton, Brent. Makaon na kita. Kay basi ko magbugnaw ng pagkaon. Sylvia, ining... Ginasilingan nga makaon na kita? Okay. Hinali na ako nga ginkulbaan sa ngintulok niya ako. Katalom sa iya panulok. Umatya ko. Daw naglapos pati sa akon kalag. Mig, nabatian ko bala kagabi nga daw gapamulugso sa Sylvia mo. Samtang nagapanghimos na sa kusina. Ano ba naging buhat mo man? Nga do akig do saw? May jotay lang nga problema ang pamilya ko sa probinsya, Mig. Problema? Kinanglan ko nga magpangita sa obra para mabuligan ko sila sa ilang mga glastuhon dito. Pero hindi magpasugod si Sylvia Nga man Kaya ang gusto niya, siyang matrabaho. Pasano niya kami tanan. Amo bala? Oo, Mig. Hindi siya gusto nga matrasar ang pagtapos ko sa akong pagtuon .
Ugaling mig, do hindi madalas ang konsensya ko. Akong lalaki eh. Gani, dapat ako mangita sa trabaho. Kinanglan kong obra para nga makakita ako sa kwarta. Gusto mong makwartahan? Oo, mig. Kung tani, panggabi lang nga obra, mas okay. Para nga makapadayon ako sa akong pagtuon sa adlaw. Pero kung wala gid man ako sa maobrahan, inang sa gabi lang, kasi kung mauntat na lang anay ako sa pag-eskwela. Mauntat ka, ha? Kung kinahanglan, Meg, tungod kinahanglan gid ako sa akong pamilya. Dahil lang bala. Oh, Ba, ingkuha mong wallet mo, Meg. Oh, ba, may ginkuha siya nga calling card. Meg, dali lang ha. May tawagan lang ko. Hello? Oh, may bakante ba bla? Matod? Ate, okay. Paliyog na lang para serba, ha? Yatag ko nasabihan ko, ah. Okay. Sige. Bye. Meg, may laptop ka ba, Meg? Wala agad balamig mo. Hindi bali. May isa pa ko itong wala ginagamit. Amulan to anong gamiton mo, ha? Para sa anong laptop, Meg? Sabi ko, anay, kung kinanglan mo ang makwartahan? Kuan, gusto ka. Pero, Gibatigayon na ka sa tiya ko. Hindi ka magkabalak, ha? Part-time job ko ato. Para may panggastos mo ko sa mga luho ko. Kaysa gusto sa nobya ko. anong trabaho ngayon, Meg? Work at home inimig. Gani hindi mo na kinanglan nga magbiyahe. May wifi man diri sa balay. Pwede mo ubrahon diring ubra mo. Kag sa eskwelahan, may wifi man sa library. Pwede ka man nakubra. Hindi ka magkabalaka. Ako matrensi mo. Maalam ka man na yan. Gani may salig ko. Masarangan mo ni Miga. Haryo, pamati eh. Kaya tagan ta kasang ideya bahin sa trabaho mo nga ini. Magabian sa dagrinyos pagtamati ang batahumog sa kon sa ton subilanon kaysa ton palatuntunan. Magmisteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Grisel, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kung ikaw, isa lang kadamgo. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Tanan kita, Grisel, nagakasala. Kag tanan man kita, may handom. So, ano gid ka big deal ang natabo nga ini? Ang importante, natadlong mo na ang kun ano man nga mga sala, right? Ay, salamat gid sa inyo, ah. Madamo gid nga salamat. Ay, o gali, may ara pagali ako nga wala na ako sa inyo. Sino naman ni nga prinsipe? Kag diin naman yan ang naghalin niya palasyo? Buing, bahin niya kay Christian. Oh, ha? May ako una ko sa inyo. Bahin sa matuod ko nga balatsyagon sa iya. Ano? Oo, day. Wala na diri si Sir Stanley. Nagbalik niya siya sa Amerika. Tungod grabing kaakig niya sa imo. Amo bala? Kag ina ko nung rason, day. Kung nga wala na siya nagpaalam o kung nakig-break sa imo. Okay lang. Naging narusal manggani ako eh. Kung nga nagpadala-dala ako sa balatsyagon ko sa iya. Pero okay na ako subong ah. Nagbalik na sa normal ang kampuhi ko. Grisel, may bisita ka. Sino, ma? Si Christian. Ha? Ari siya? Din siya, ma? Ato sa salas. Nagahulat sa imo. Salamat, ma, ha? Kantuan ko siya. Okay ka na ba? Oo. May nabalitaan gali ako. Break na kami nga duha. Kadasig sang balita, no? Do artista ako eh. Ano kay ginaguba ka ni Inday? Kani hindi ka gid magsalig sa iya, ha? Ha? Si Inday? Oo. Ginpalaptan niyang natabo. Sa sugo man sang wala sang huya nga Stanley. Ano? Oo. Ginpalaptan niya ang bahin sa mga ilusyon mo. Okay lang ah. Daan ay na. Wala ba lasang bag-o? Hindi ka pitado? Kag nga maapektuhan ako. Wala mo na balagi na higugma si Stanley? Ay, na-realize ko na.
nga wala ko gali siya ginahigugma sadto pa man. Kagtapos ng mga kabuangan ko sa iya. Abi ko anay kung... Abi mo, may ginhambal si Manong George sa akon. Kanagapati ako sa ginhambal niya. Bahin sa ano? Bahin sa fake feelings. Kung kaisa ko no, may feelings nga ang dumdum naton kung matuod. Apang hindi man gali. So, fake ang feelings mo kay Stanley? Nagasugid sa matuod si Manong. Kaya napamatudan ko. Nakabuangan lang ang nabatsyagan ko kay Stanley. Wala ka bala nasakitan sa natabo sa inyo? Nasakitan man. Apang initungod ka nagbulagay kami. Kung nasakitan ako, para sa mga tao nga nasakit ko ang balatsyagon. Tag-isa ka sa mga tao nga nasakit ko sang tuman. Pero nadula naman ang tanan nga sakit Kanagakapanas man ang balita nga nagalapta. Kanagakadula man ang kasubo. Kag sigurado ako nga mabalik man sa normal ang tanan. Mabalik ang handom. Isa ka handom nga mas matuod na. Kag ikaw na ina, Christian. Grace. Apang hindi ako magkaranon. Kag wala nag-istar sa malapalasyo nga balay. Kag hindi man ako isa ka prinsipe. Okay lang, ina Okay lang? Tugod na kay balo man ako nga para sa imo. Isa ako ka prinsesa nga gusto mo nga halaran sang isa ka dako gid nga palasyo. Paano kung hindi ako makapatindog sang palasyo para sa akong prinsesa? Okay lang. Basta, mahal ko gihapon ikaw, Christian. Tugod amoy ng bungtong nga makapahalipay sa akon. Rachel? Ba, ginuyatan niya ang kamot ko. Christian? Mahal ko ikaw. Mahal ko man ikaw, Christian. Kanugon gani. Nga subong lang ako nakabugtaw. Hindi ka na maghambal sang kung ano pa. Tuba na para sa akon. Nga nabatian ang mga tinaga. Christian? Rachel. Mahimo ko ba lang nga mahalukan ang bibig sa akon prinsesa? Nga hindi. Rachel, salamat. Kinahalukan niya ako sa bibig. Rachel. Kag para sa akon, amoy ning pinakamatamis nga halok nga nabaton ko. Kag kung ikaw, isa lang kadam ko, hindi na ako gusto nga makabugtaw. Hindi na, Christian. Ano? Oo. Nakita ko kay ina nga nagwa ang salakyan dira sa atubang sang balay. Kag kadasig sa papadalagan sang driver sang ilang nga salakyan. Do kasubong bala nga may ginahingabutan sila. Ayhan. Pabay lang Kay mamangkot ako sa ila kabulig. Mangusisa ako kay Inday.
Naaksidente si Stanley? Oo, day Graisel. Hubog siya nga nagapadalagan sa iyang motor dito sa States. Kagtungod sa kahulogbon. Wala niya natalupangdan. Naglapaw ng iyang motor sa kilid sang dalan, day. Naglapaw siya sa taytay. Gani nahulog sila sa iyang motor sa pangpang. Ano? Ote, kamusta ang kaimtangan niya? Ay, suno sa paryente niya nga nagpahibalo sa mga ginikanan niya diri. 50-50 ko nung iya kahimtangan, day. Amo bala? Nagalalain to ganing iya mga ginikanan eh. Gani nga naghingagaw sila lupad pa Amerika. Kay basi ko no kung hindi na nila maabtan nga buhi ang ila, anak. Oh, Diyos ko. Ginkarma na siya eh. Ma? Oo. Amo inang kabayaran sa mga kalainan nga ginbuhat niya sa imo. Amo ina ang kabayaran. Mirisi niya ina. At last, nakatapos man kita sa naton pagtuon. Gusto ka. Matapos ang pila ka tuig nga pagbaka-baka naton sa pagtuon. Amo na ining padya sa aton sakripisyo. Ang aton diploma, Christian. Congrats. Salamat. Congratulations man, mahal. Congrats sa inyo nga duha. Congrats! Same man sa inyo nga duha, ah. Basi matapos ining pagmarcha naton sa entablado. Wedding march naman ninyo. Hindi pa kami handa para dira. Gusto si Christian. Kinahanglan anay namon nga magtrabaho. Para ba lang na makatipon para sa palaabuton. Correct. Wala lang mahibalaan pagligad sa panahon. Subong, 3 katuig na kami nga nagatrabaho ni Graisel. Kag nagpabilin nga kami gihapon. Kag salamat. Nga nalampuhasan namon ang pagtilaw nga nag-abot sa amon relasyon. Kag subong, may sinuptan na ako. Kag siguro, tiyon naman agad nga hagaron ko si Graisel nga magpakasal. Kung magkitay kami karon, hambalon ko siya. Mapropose ako sa iya. Yes, Christian. Sugot ako. Kaginabaton ko ng wedding proposal mo. Salamat, mahal, ha? Sorry nga, hindi bungga ang proposal ko nga ini, ha? Ano ka bala? Nag-mature na ako, no? Hindi na natin kinahanglan ng madama pa nga itiburitsi. Ay, importante na mangin isang aton kasing-kasing. Salamat, mahal. Makadto kami ni nanay kag ni tatay sa inyo sa Sabado para formal naton nga hambalan ang bahin sa aton kasal.
happy for you, amiga. Ote, paano ina? Kalayo sa imo, no? Wala bakasyon, how? Subong pa lang, ma-file na ako sang leave para nga makapauli ako dira sa Pinas. Antes ang inyong kasal ni Christian. Ay, congrats and best wishes in advance, amiga. Thank you. See you. Sa April na lang wala ako nasugiran. Pero, ari mo lang siya diri sa Pinas, ah. One call away man lang siya. Ma? Hindi isang bata. Nakabati ka, ma? Ay, oo. Buot silingon, nagbunag na si Grisel sang inyo nga anak. Yes! Ha! Mangindadi na ako! Mangindadi na ako, ma! Woo! Lalaki nga to anak, mahal. Salamat, ha? Salamat sa ano? Sa pagbaton mo sa akong sa kabuhi mo. Kagsubong, ginatagan mo pagid ako sang isa kagwapo nga anak. Nga mangindugang nga inspirasyon ko. Agod magpadayon sa pagtingwa. Nga mahatagan sang masulhay nga kabuhi ang prinsesa ko. Ay, ano ka bala? Ako ang dapat ka magpasalamat sa imo, no? Kaginbaton mo ako sa piyak sang kasalawayan ko. Kagsubong ko na realisar nga kung kami ni Stanley ng dayunay, ay han, temprano pa ako nga nabalo. Joke. Pero, seriously speaking, nagapasalamat ako sa mahal nga Diyos nga ikaw ang ginahatag niya sa akon. Kag sa piyak sa nabuhat ni Stanley, ginapasalamatan ko siya. Tugod ang pagsakit niya sang balatyagon ko. Amo ang nangindalan. Agad mong balik ang paghangpanay sa aton mga kasing-kasing. Labaw sa tanan, ikaw naghatag sang katumanan sang akon mga handom kag mga ilusyon. Natapos ang kasaysayan ni Grisel, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kung ikaw, isa lang kadanggo. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato.
Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet,
And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Samahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Sumugod sa naghalin si Gabriela na wala ang kapaalam. Wala na ako sang ginhimo, kundi ang magpanawag sa iya magbalik sa ako na. Apang wala siya nagasapat sa ako na. Pagkatapos ang pila ka bulan na nagpamatod ako nga mag-untat na sa pagpanawag sa iya. Sa paylo, ginusikan kong akong tion sa kay Morris. Kaginpakita ko sa iya nga nagahigugma na ako sa iya. Kag nagpangako nga mapakasal kay Morris sa pag-abot sang bulan sang Disyembre. Agod nga malingaw kong akon kaugalingon. Ginislan ko ang dekorasyon sang akon kwarto. Nag-shopping ako nga wala sang untat. Kang naggastos ang akon nga kwarta. Tubtob nga wala na ako sang butangan sang akong mga biste. Kinsunod ko ang tanan nga gusto ko. Nagsaot ako nga wala sang untat. Kagkun kapi. Kung nag-isahanon ako, kinapatulog kong akon kaugalingon sa kalalangan sang luha. Luha para kay Gabriel. Nabisan anong buhaton ko. Hindi ko gihapon makalimot sa iya. Gabriel, magbalik ka sa akon. Maluoy ka. Magbalik ka sa akon. May nabatsyagan ako nga presensya.
Nabatsagan ko ini samtang nagalakat ako pakadto sa salas. Ang presensya ng ina, presensya sa nga akong kilala kag ginakautan. Bah, siya gid. Nagabayo siya sang duag pula. Nga daw dugo. Kag may maitom kag mahining nga nagawasag sa iya baga. Ang iya panit nagabanaag sa kaputi. Bago lang ini siya makasuyop sang dugo sang iya biktima. Giovanni, mi amor. Ano ang ginabuhat mo, dire? Oh, Giovanni, mi amor. Amo pala ng panamyaw nga ginabuhat mo. Sa imong madugay nga abyan? Hindi kita mag-abihan, Nina. Lovers ko na mo. Mas nagakabagay, hindi pala. Pabaya ko nga pula sa nang imo abaga. Pakadto sa imo dughan. Pareho sini. Wow. Wala gihapon sang ginbago, Giovanni. Matigas sa gihapon ang imo dughan. I missed you. Kuha ang ibo mga kamot sa ako na baga. Kuha. Ba? Ginkuha mong kamot ko. Nga naghapula sa dughan mo kag abaga? Anong kinahanglan mo, Nina? Pila ka dekada na sugod sa nakaligad. Sang uli kita nga nagkita ay, mi amor. Luyag ko lang mahibalaan kung kamusta ka na. Maayo ang akong kaimtangan. Magaling ka na. Oh, hindi ka magbinastos, Giovanni. Hindi ka mo sinasang una. Nga ari ka diri. Sino naman ang ginapanaguan mo? Wala ako sang may ginapanaguan. Hindi ka na magbutig sa akon, Giovanni. Gintulog niya ako sa akong mga mata. Kagini ako makabutig sa iyo. Nabatsagan kong kainit ang puwersa sa iya mga mata. Ginatulog niya ako. Kag may gahom siya. Wala sa makatupong sa iya gahom. Kag mapintas siya. Pareho kay Antonina sa Martan. Naghigugma ka naman balaliwat, Giovanni. Kagamoy na akong nga ginlubong mo diri sa kastilyo ang kaugalingon mo. Hindi ako makabutig sa iya. Apang hindi ako mag-ako sang matuod sa iya. Sang ginlubong ko si Rosalia, nagpanumpa na ako. Nga hindi na ako maghigugma pa. Ginhigugma mo ako. Nalipat ka na pala sa mga bagay na ginsaluhan natin nga duha. Nalipat ka na pala sa mga gabi na ginsaluhan natin, mi amor. Hindi ako pagtawga, sinak. Kag nga hindi. Amoy ng aton tawgan isang una. Ginasakit ka pala niya, Giovanni. Kag amoy na ako nga ang nagkadto ka diri. Agod diri ka nagpapali sang imo pilas. Magupot ka sa akon. Mangayam kita nga duha. Palayo ako, Nina. Hindi ako sa imo. Kinahanglan mo ako sang una, Giovanni. Og ni Bini. Nakaibalo ako. Nga nadumduman mo, ina. Ipanginwala mo bula nga sadto.
bagay kita nga duha. Nakaibalo ako nga nadumduman mo ang gabi nga ginsaluhan naton nga duha. Hindi ka maharaw sa imo nga kaluyag sa akon. Giovanni, wala pa akong makakita sang lalaki na makatupong sa imo. Kanamiton magromansa. Wala mo pa masugid sa akon. Kung nga ari ka diri, Nina. Ginahitla ako sa imo. Kag na-bored ako eh. Luyag ko nga lingawan mo ako parehas ang una. For old time's sake. Hindi ko na mahimo, ina. Sang una, ang kinahanglan mo, mahatag ko sa imo. Kag karon ang kinahanglan ko, hindi mo mahatag sa akon. Madamo sa mga vampira sa kalibutan, Nina. Sa ina pangita ang ginapangita mo. Apang hindi sila pareho sa imo. May utang ka sa akon. Kung hindi tungod sa akon, base ang imo lawas. Naubos na kaon sa mga ulod. Ginasulit ko, Nina. Hindi ko mahatag ang ginapangayo mo. Wala ko ginapangayo ang paghigugma mo, Giovanni. Kung ang ginapangayo ko, amo lang ang pila ka oras nga itiner ko sa imuluyo. Pila ka oras nga kalipay lang. Wala ka na sang itaw-taw sa akon sa kahigayonan niya ini. Hindi mo na ako mahatagan sa kabuhi. Kag wala ako nagakinahanglan sa bulawan. Gani maghalin ka na. Amo gali? Ang iyang mga mata. Hinali lang nga nagapirot. Kag ang iyang bibig. Hinali lang nga nagnipis. Kag nga nakasiling ako sa to. Nga siyang pinakamatahom nga babae sa ibabaw sang tuta. Kung amo, hindi mo ako pagatagan sang jutay nga oras sa imuluyo? Sa nasiling ko na, hindi ako makahatag sinasay mo. Bisan isa lang ka minuto, Nina. Magpamensar ka sang maayo. Pamensara ang imo cute nga bailarina. Oh. Ano? Hindi ka maghilabot siya. Kuhaa ang kamot mo sa akong liog. Ginawaslik mo ang akong kamot nga nagakuga sa muliog. Ginapakad lang mo ako, Giovanni. Kag hindi ako pagpahugan. Wala ako nagapamahog sa imo, Nina. Hindi lang pagtantuga. Ang bisan isa ka nahot sang buhok niya sa ulo. Kung nagaplano ka nga buhatan siya sa malain, lalason ko ikaw sa idalom sang silak sang adlaw. Oh, manginmatay kagid bala si isa ka mortal nga babae? Kung kinahanglan buhaton ko ina, gani hindi ka magunahuna sa pagbuhat sina. Masunog ako kaupod sa imo kung hilabtan mo si Sarah. Buang! Nagdumdum ka bala nga nabuhi ako sa sulod sang linibo ka tuig. Agud lang nga pahugon sang isa ka wala sang pulos parehos sa imo. Maghalong ka sa imo ginapahuwayan. May mga esklabo ako nga mahimo ko suguon. Ang bisan ano, bisan ara pa sa silak sang adlaw. Hindi sila magduha-duha sa pagtusok sang kahoy sa dughan sa mga ingrato. Matuman sila kung suguon ko sila nga dalon sa akon ang imo ulo. Kag ano sa banta mong matabo sa imo jutay nga bailarina? Hindi ako maluyag ang gubon ang isa ka tinuga nga pareho sa imo kaambong mi amor.
Ano sa imo kung buhaton ko man nga vampira ang imo jutay nga bailarina? Gusto mo balay na? Mahimo ko lubago ng imuulo. Tubtob madulaan ka sang ginawa, Ninang. Apang sino ang makapakot? Ngang himuon mo, nabuhat ko na? Kinapaakig mo gid ako, Giovanni. Ha, hinulusulan mo ang gabi nga ini. Hinulusulan mo! Oh, bah, amat-amat siya nga nagakadula sa akong panulok. Nina! Magbalik ka dire! Nina! Oh, wala na siya. Nadula na siya. Oh, ginpaslaw ko ang gusto niya matabo. Ginpaslaw ko siya. Bisan pa sa kagabi lang nga iya ginapangayo. Kagbangod sila. Ara sa katalagman ang kabuhi ni Sarah. Kaginanglan, mahulag ako sa bunggid. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa